Sa number 2, napulo ka mga persona ang ginisyuhan sang citation ticket matapos ginaalegar maabtan sang kapulisan nga nagabayle kag nagailinom bispera sang pista sang isa ka purok sa Barangay Villamonte sa Bacolod. May report si Nico Delfin. Mabatian pa kaina sang aga ang tukar sang sound system gikan sa gym sang Purok Isla sa Barangay Villamonte. Pero giliyon man ini nga ginpapatay kag ginpahimo sang Purok Council. Suno sa Purok President nga si Gerald Go, hindi siya luyag nga paminsaron sang kaiping nga purok nga may pabayli sila sa pagsaulog sang ila tuigan nga kapistahan. Ang aton mga tao is very stressed out na gid for the past year na aton since 2020 no ang aton nga pandemic nag-strike sa aton. So ang aton diri nga ginapa-feel is even if na we are in the middle of the pandemic, we still have hope. Amo na pero wala tayo nagapabayli because kita mismo nakabalo sang protocol. Amo nang aton gusto nga ipalabot kag ipa-clear naton. Pasado las 11 kagabi sang may napulo ka mga persona ang ginsikop sang katapos ang Police Station 4 sa Purok sang ginalegar madakpan nga nagabayli kag nagailinom. Kaya mo ito nadaknabta nila, may ga sinaot, may ga ilinom. May arat ito na nabtan kag na hold, na pulo, kabilog. Muto gindayon, dala namon sa covered court sa Villamonte, kag ginhold hasta alas 4, kag gintikitan. Ang napulo ka mga persona ang giliw niya ginpang-isyuhan sang citation ticket bangod sang pagsupak sa curfew. Ang paginatan ang ginahayot sa aton nga syudad makapapanaog sang lahi sang iyo nga may pwede pinaltihan ang aton mga pumuluyo nga nagalapas sa liquor ban. Ito, nang reprimand lang aton. Hasta lang kami sa reprimand, sir. Labi na gid gani sa mga establishment di sa Bacolod. Hasta subong sige gyapon serve sang makahulubog na ilimnon. Hasta lang kami sa reprimand kag reporting. May plano man kuntani ang purok nga maghiwat sang pahampang sa mga kabataan pero wala na lang nila inigindayon bangod man sang reklamo. Naano na kami mag-push through because of that complaint. So amo na siya nga daw ginugyunan na lang namon sang May games pa tani for kids. mga 2 o'clock for kids. Pero ang amon nga gin-choose nga games is social distancing man sir nga games. So hindi na lang nag-decide na lang ang council nga i-cancel na lang. Kaina isa ka misa ang ginbuylogan sang pumuluyo sa pagdumduman sang ila patron nga si San Lorenzo Ruiz. Hugot nga ginapahanumdum sang pamunuan sang Department of Health 6 nga karon nga yara sa high risk ang Bacolod kag napaidalo man sa alert level 4 dapat mapaiway ang anuman nga size sang pagtililipon ukon mga super spreader event agod mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.